Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Sa mga stall sa Manukan Country ang liwat nga nabukas ini matapos nga magbayad sa syudad kag magpirma sa compromise agreement. Yari ang report ni Nico Delfin. Wala mapunggan sang pila ka mga stall owners sang kalain sang buot sang ginpatuman sang City Legal Enforcement Unit ang pagpasira sang ila kalan-an Lunes sang aga. 15 tanan ka mga stalls ang nasiradaan sang mapaslawa ng mga tag-iya nga magbayad sang utang para sa renta sa syudad. Pero kadaman sa ila, ang gileon man nga nagamat-amat bayad kag nagpirma sang compromise agreement tubtob nga liwat nga nakasugod sila balik sa pagbaligya humalin kahapon. Suno kay City Administrator Attorney Boyet Maghari, sobra sa 2 ka tuig ang ginatag sa 15 ka mga stall owners para magbayad sang minimum nga tig 25,000 pesos kada bulan. Last nga check namon is mga 17% ang movement, so may 83% mga unpaid gyapon. Nagpasalamat naman ang mga stall owners nga natagaan sila sang kahigayunan nga makabaligya karon nga Mascara Festival. Pero paandam sang syudad, sarang sila liwat nga pasiradaan kon mapaslawan nga magtuman sa natukod nga kasugtanan. Pero amo to istorya sa ngay ka nga monthly na siya. Kung in kaso mag-lapse sila 2 consecutive months, basi masiragi taliwat. Or kung wala permit, itong minister nga ginpagawad mo sila business permit. May masobra pa sa 7.1 million pesos nga sulukton ng syudad sa Manukan Country. Madason man nga sukton sang syudad ang mga market vendors nga may masobra sa 24 million pesos nga utang. Nico Delfin para sa DGCast Negros.